Ang ginharian sa langit bukas, labi na sa pangamuyo nga hindi may ayahon, kundi pangamuyo para sa kaluwasan kag sa kayuhan sang iban nga tao. Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon busisi sang aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang aton simbahan diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Tomado Loisito Tomado, inyo masonson nga host. Kag sa siningitiyon ako mga abiyan kagutod nagapasalamat nga may duha kita ka mga resource persons nga aton upod subong sa pag-review kag sa pahat-pahat pagsipad-sipad sa aton nga leksyon sa sini nga semana halin sa Hulyo 18 tubtob sa Hulyo 25. Ang aton leksyon subong lesson 4, prayer power, interceding for others. Ang unang ako ni pakilala sa inyo, amo si Ma'am Dina Litzosa Ichanova. Siya ang aton guidance director diri sa Central Philippine Adventist College. Kag may mga subjects man siya nga ginatudlo labi na gid ang subject about guidance. Ma'am Dina, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor Doc Loisito. Ginakalipay ko mga kauturan nga nanginbahin ako sa sining leksyon parte sa gahom sang pag-ampo labi na gid sa iban. Tungod naghatag ini sa akon sang kaligon, kalipay kag paglaom. Yes. Pag-alagad sa Ginoo. Amen, Ma'am Dina. Ang sunod ako ni pakilala sa inyo, inyo na ni siya pero may makita sa aton nga review sa aton nga leksyon si Dr. Victor C. Montaño. Siya ang aton nga isa sa aton mga professors diri sa School of Theology, labi na gid sa Old Testament studies, biblical languages kag mga related subjects, mga utod. Dr. Vic, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man Pastor. Thank you for inviting me sa sining atong programa. Kag ginakalipay ko nga may kabahin sa sining programa kag ang aton nga mga viewers kag listeners. Madamo mga salamat sa padayon naton o ninyo nga pagsubaybay sa program. Thank you. Thank you, Ma'am Dina. Thank you, Doc Vic, sa inyong time nga again hatag karon kag ako nagapati nga may madamo gid kita nga makuha nga mga punto kag mga leksyon halin sa aton nga pag-review karon. Apang sa hindi pa ako na naitamyawon ini nga aton mga kauturan nga pirmi gid nagapamati aton mga kauturan dira sa may Garcia Church, Brother Wilson and family, Galos family, Castro, Lizari, Redondo, Beniten Serva, Salido, Razonable, Arcelias families nga permigid nga pamati kada Biyernes ang gabi sa Radyo Bandera, Sweet FM kada Biyernes alas 9 tubtob alas 9:40. Aton man ginatami aton mga kauturan dira sa Duran, Sildris, Absalon, Losada families. Akon man ginatamyaw si Ma'am Chipe and Hazel Martinez dira sa Walabes Hotel sa may Rojas City. Mga grupo nga permigid nga pamati halin sa Boracay, Brother Arlie Belladori and family, Cherry and Guerra and family, Elmer Gobaton and family, Cyrus Galia and family, John Mark Villadori and family, ang aton mga lay pastors, ang aton nga mga 1,000 missionaries nga nasign dira sa may Boracay Island, ang aton mga global outreach nga mga missionaries. Kung man ginatamyaw si Brother Solomon and iyang asawa Glomily, iyang mga kabataan si Dodge kag si Jensen Galia Junior.
kag si Brother Galia, Solomon Galia Sr. Hindi ka mo malipat, ara kita sa Radyo Bandera, Sweet FM, alas 9, Toto, alas 9:40, kada biyernes. Kag aton man, mabatian dira sa may General Santos, Hope Radio, kada Sabado sing aga. Gabay pa nga ang Diyos, magapakamayo sa aton nga tanan. Pastor and Vic, akon pangabayon si Pastor Vic sa pangamuyo sa hindi pa kita magbasa sang aton sadsaran nga teksto. Gaduko naman nato ng aton mga ulo sa para pag mga pangamuyo. Sa imo Ginoo ginhatag namon ang pagsimba, pagdayaw, pagpasalamat. Bangod sa imo nga kaluoy kag grasya nga ginpasagahay sa amon sa matag adlaw. Kag sa siniliwat Ginoo yari kami magatuon naman sang imo hamili nga pulong. Madamong salamat Ginoo sa paghatag nimo sing imo nga pulong as a gift para sa amon. Kag ginapasalamatan ka namon kag ginadayaw ka man namon. Bangod sa ministeryo sang balaan nga espiritu nga siya magatoy-toy sa amon sa dalang pagkamatarong, maghatag sa amon sang gifts nga kami amon mahangpan ang imo nga kabubuton para sa amon diri nga makitan sa imong pulong. Updi kami Ginoo samtang kami magatuon sini sa ngalan ni Ginoong Hesus kami nagapangamuyo. Amen. Amen. Yes, thank you Pastor Vic sa imo manami nga pagbasa sang pangamuyo. Ang aton nga sadsaran nga teksto makita sa James 5 verse 16 sa New King James Version. Akon basahon sa in English mga kauturan. Confess your trespasses to one another and pray for one another that you may be healed. The effective fervent prayer of a righteous man avails much. Ang Dios magapakamayo sa aton nga pagtuon sa buong. Yes, Ma'am Dina, Ma'am Doc Vic, ari na kita sa lesson 4. Ang gahom sa pangamuyo, labi na gid ang pangamuyo para sa iban. Ini ang background sa aton nga leksyon halin sa Pentecost nga time sang si Jesus nagkayab na sa langit and then nabilin ang mga kung sa manok pa daw na ang mga piso nga wala na sing nanay te ang ila ginhimo nagtililipon sila. And they did not just pray for themselves but they prayed sa commission nga ginhatag sang Ginoo sa ila to preach the gospel. And then the Holy Spirit came. Doc Vic, pwede mo madugangan ang little background sa sining nga senaryo. Natabo ini sa panahon nga si ang atong Ginoong Hesus nagkayab sa langit. Yep. Kag sa pagkatapos ini sa ginhambal mo pastor nga sila lang nabilin, they grouped together and they prayed kay sila nagalaom nga ang gift of the Holy Spirit igahatag sa ila sang aton nga Ginoo. So samtang sila nga tilipon nagtuon sa pulong nangamuyo hinali pa according to the book of Acts in Acts chapter 4 verse 31, the earth was shaken. The earth was shaken. And after that, daw naglinog. Grabe ang pangamuyo. Kung ano nga intensity yes, but at least na-feel nila nga daw naggiyo. And that's the power of prayer. Amo na ang gahom sa pangamuyo. Yes. And then after that, they were filled with the Holy Spirit. Yes, so, thank you. Unique ining event. Nga scenario. Scenario para yes, sa Ma'am Dina. Digto, makita nato no, sa memory text, ang word nga confess your trespass to one another. So, para kita mapunan, kag sila napunan sa belang espiritu, importante, gali nga tuaray kita, no? Sang aton, kalain buot sa isa kag isa. Yep. Para mahula nga itong tagipusoon, kag makuha ang mga issues. Not unless we are healed, the Holy Spirit will not fill us. And we will not become bold as we speak. And so the disciples, they spoke with boldness and courage and confidence. Wala sang pagpangduwa-duwa. Nga biskan kina-interrogate sila sa akong paglantaw, makasabat sila. No? Kag sa pagsulod sa balang espiritu, nabatsyagan nila ang kabugaton,
ano nga kabagaton sa pagampo Yeah, para sa ibang nga ibang. tao. Hindi lang sa ila kaugalingon. Yes. They were so concerned of the salvation of a lost soul. Niyam. Niyam. Kanami mong sangging gamit mga they confess their sin to one another. So isa ginapdokbik sang mga requisite Isa na. sang answered prayer. Oh, kay ti ang aton nga sadsaran nga teksto sa James 5:16. The prayer of a righteous man. Sa aton pa, you will become righteous unless you will not become righteous unless i-confess nimo mag-correct ka sa imong nga relasyon sa imong nga pamilya, sa imong sikatawo, kag labi na sa Ginoo, and then power will come. Ang punto ka namin man sa imo kinanga, the earth was shaken. Nagkurog ang duta. Grabe, no? Wala nagkurog tungkol sa earthquake, but kurog sa pangamuyo. And that's it, Ma'am Dina. Grabe ang power nga nag-abot sa ila. And then, they speak boldly sa imong ginambal kayo. Kalain dali, Doc, no? Kung magpangampo ka kami, hinanakit ka doon. Yes. Ka balo, mag-meet lang. Experience ko na mo. So, dapat ikwaon mo ni, i-process mo ni sa imong kagalingon sa ibang nga tao, sa bulig sang Ginoo. Yep. Sakto mo na agree man Yes. kay kaman kung ara dira ang imong hibubunot ay ara dira ang akig mo. So ang balaan espiritu bala magapuyo sina hindi isa Ibubunot, resentment, kahisa. kwaon tanan. na kay Negative empty emotions. kita tapos ang Holy Spirit mag-feel sa ato. So gusto sang balaan espiritu wala sang kuan mo why sang kaagaw. Tawanon nga. Kinanglan siya lang gid bala wala na sang iba. Amen. Yes, and that's correct. Okay. Praise the Lord. Thank you, Gid. Kadto kita, Doc Beck and Ma'am Dina, sa may Sunday, July 19, Cosmic Struggle. Okay. Ini naman siya, ang aton introduction kay na nagsugod sa during the Pentecost. Karon ari naman ginaser kita, gindulong kita sa great controversy. Ang away nga between good and evil, between Satan and God nga naghalin dito sa langit. Can you please give us a little background, Doc Vic? Amo ini ang great controversy theme. Amo ini ang isa ka theme mga ang Adventist nag-contribute bala in the field of theology. Okay, Yung yes. sa atin gina-explain ang cosmic battle between good and evil, between between God and the arch enemy among si Satan. Si Satan. May mga teksto kita nga nagasuporta sina ang una ari diri nga makita naton sa Revelation chapter 12 verses 7 to 9 in which ara dira ang dako nga pagsumpunganay sa tunga sang aton nga Ginoo kag sang kaaway. Kag hindi lamang dira ang Old Testament man naghambal nga may ara man sang event nga makita naton ini nga motif bala tema sa Old Testament amo ni ang sa Daniel 10 nga aton pagatunan na. So makita naton nga there is really a spiritual struggle between good and evil. Kag ini man gisuportaran man sang mga sinulatan ni Apostol Pablo nga makitaan sa Ephesians. So suportado ining aton nga pagtuon about great conflict sang biblical evidences. Yes, mga kauturan kanami sa nga explicar ni Pastor Montanio nga ini nga dako nga sumpungan ay nagsugod sa langit. Kag ti ginhulog na perdi sa tanas ginhulog siya. Kag ti ang Biblia nagsiling kailo kamo nga yara sa duta kay diri nagtupa ang kaaway. Nagpadayon ang kaaway even though Satan knew he was already defeated. Pero padayon gyapon siya nga naggamit sang iyang persa and to the extent that he even claimed that this world is his. Ti ari kita sa sining kalibutan. Ti ano ang aton nga buhaton, ma'am? Because Ma'am Dina, ang aton nga punto, aton nga leksyon is about intercessory prayer. What is the best thing for us to do while we are in this battle? Nga daw ari kita sa crossroad na natungan. Nalipay gid ako no sa pagbasa ko sini. Nangatag sa akong sa kalig-on, kag comfort, kag paglaom. Tungod na realize ko kag nagpahanong dumliwat. Nga ako gali naka-intra sining great conflict. Hindi lang ako, pero kamo man, kita tanan. Kita tanan. Oo. Kag sa sini nga great conflict, ginsaysay diri nga ang Ginoo wala nagapabaya sa tatlo ka bagay. He sends His Holy Spirit to convict men and women. Yes. Convict is tandugon, pakita sa ila, ay sala ko, amo ni Chakto. Another thing is, heavenly angels enter the battle, nalipay ko. Okay? Nag-intra sila sa sining Ang mga angheles, no?
just to influence. Ang influence, wala puwersa, mga kauturan. Okay? Para madala sila sa tiilan sa Ginoo. Number 3, God arranges everything. Miraculous events for us. For the people He wants to save. Pero mga kauturan, ang punto, kita ginbuhat niya as intellectual being. We have the freedom of choice Yep. whether we will kneel down for others and also for ourselves or not. Hindi siya gusto persahon kita. Kaya ang iya governance is love. Love. He wants us to choose to pray. Okay? But, mga kauturan, diri nagapakita kung ano ka-significante ang pag-ampo sa iban. Okay? Yep. Sa conflict, sang Good and righteousness evil. kag darkness. The significant of intercessory prayer. And when we pray for others, siling sang leksyon, wow, nalipay ko. God release Yes. His mighty power. Power. Okay? Just to save, to work in the lives of Yeah. others. Yes. And when we pray for others, He works in our hearts so that we become closer to Him. Yes, And at amen, the ma'am. same time, He works in the lives of people whom we are praying for. Yes. How comforting. Kanami, ma'am. How Yes. comforting. Yes. Kanami, ma'am. Sa imo kanami ang punto nga siling mo. Ang governance ang Ginoo is love. And ang gugma does not coerce. Wala gapilit. Yes. Yes, and God is really happy nga ang aton nga ma-share, ang aton nga mahimo within in this great controversy, ang dako nga sumpunganay karon is simply pray for ourselves and above all pray for others nga hindi sila madala ni Satanas. Ay ang Ginoo lang silang upod ka mo sa akon o dalay ka mo diri. Wala ang Ginoo gambal sina. But God nagpadala sa iyang Holy Spirit, nagpadala sa angels, okay, para nga mag-influence siya sa aton, nga maghutik sa aton, join ka mo sa Ginoo nga pwersa kay manugdaog na nga pwersa. Yes, Doc Vic. Ining inaway, Pastor, this is not a war of flesh. But, Yes. hindi away, Again, hindi that's physical. another point. Physical nga That's battle. not physical. Because according to Paul, we are fighting against principalities Yes. and darkness. Yes. Wala darkness kita of this gagamit world. sa mga bolo, kag Wala. weapon. Oh, But ang action weapon is prayer. Yes, yes. Go Kay ahead, Doc. ang kwan sini ang may akusasyon mo, there is a standing accusation By Satan. by Satan. Nga ang Ginoo hindi siya Fair. hindi siya Diyos nga gugma, Hindi, wala siya sang kaluoy, Way sang kagang iya nga kaloy. palatukuran. Hindi siya alalangay. Hindi ang iyang palatukuran, ang iyang kasugat hindi matuman sang tao. So amo ni ang akusasyon. So sa sini gusto man pamatud-an sa Ginoo nga He is really a Yes. God of love. So sa sini may away daw. It's a kind of battle of principles pala. Yes. Kag ara ginahambal naton kay na ara kita sa tunga. Sa tunga. Kag ang freedom napaka-importante gid ni kayo kay piliun naton whether mapati kita sa kaaway Yeah. nga ginakusaran sa Ginoo o maapati kita sa Ginoo nga nagapidipinsa man batok sa Sa iyang sa iyang gobyerno, gobyerno. sa iyang governance. So amo ning we are caught up in that battle. Yes. Tunga pagpili kinahanglan importante hindi na ginacoerce ang Ginoo. Yes. Kanami Doc Vic sa imo nga hambal nga ang Ginoo wala naga-coerce, wala naga-persa. Kag ang punto pagid nga ako nakuha sa imong makauturan, kabay pa nga inyo na talupang da na hambal ni Doc Victor Montaño nga ang kaaway nga si Satanas, isa sang iyang mga akusasyon nga ining imo kasuguan hindi matuman nan. Hindi lang na sa karon nga mga iban nga mga reliyon kasi nga ang pulo kasugo hindi matuman. Si Satanas mismo bisan halin pa sa langit. That's why nadalaya ang 1/3 because of this insinuation nga hindi na matuman niya ang kasuguan ng ginhatag sang Ginoo, hindi na matuman sang tao. Amo na nga ang Ginoo nagahatag man sa aton sang gahom nga at least mabuligan man naton ang Ginoo pinagi sa pag-explikar sa iban nga God commandments is indeed matuman naton kag para gid sa aton nga kaayuhan. Yes. Ari kita sa aton nga Tuesday nga election. Jesus the mighty Monday nga election, July
20, Jesus the mighty intercessor. Ma'am Dina, ako ikaw unang pagtagaan sing panahon sa Sa sini nga paghatag sini. subtopiko, Yes, no? yes. Nasa isay diri sa Luke 3, sa Yeah. Luke 3:21, Luke 5:16, Luke 9:18. Yes. Nga si Ginong Hesus permi nagaampo, mainampuon Yeah. sa tanan nga aspeto sang iyang ministry. Yep. No? Ano man ang buhaton niya sa pagpakaon sang 5,000, sa pag-deliver sa tao nga na possess, no? Nagaampo siya. Kag makita sa iya gawi, kay naga-separate siya, no? Nagakadto siya dito sa lugar nga siya lang kag nagaampo, no? Yep. Nagahatag siya sa aton sang ehemplo Yep. nga ang pag-ampo dako ang efekto kay nagapati siya nga kung siya mag-ampo amo ni ang maka-beat back. The word is makapugong Pugong. sang force sang darkness or Yes. hell. Okay. Na kagamo man ang makapugong pag-release sang sang force sang darkness sa isa ka tawo. Nan. Di ang pagyakuan nito sa demon possessed, sa mga mirakulo nga ginhatag ya, they were possessed by the demons, by the evil. And through prayers na-release sila. Kag si Jesus, Ma'am Dina, kanami sa imong nga punto, nga si Jesus mainampuon. It is really His way of life to pray. Nga bisan gani anak pa sa sang Dios, yet He has that habit of prayer. Doc Beck, yes. So makita naton nga sa kinabuhi ng Ginoong Hesus yara dara ang ehemplo sang pagpangamuyo. Yep. Sa pagsugod sa iya nga ministro, nangamuyo siya. He was led by the Spirit in the wilderness kag nangamuyo siya didto. Kay preparasyon ini sa iyang ministry mo nga kinahanglan gid. So in our preparation sa atong ministry kinahanglan sa pagpangamuyo. So sa pagdala niya sa mga tao sa ginhambal ni Ma'am Chanova Kaina, sa pagpang-ayo niya kinahanglan man ang pangamuyo. Ano kay imagine ang healing power niya is also a message of salvation. Yes. Kaya ang mga tao was nga ma-healed sila sa sa physical, it means that they have already received the gift of The salvation. gift of the Holy Spirit. So amo na siya nga kinahanglan man ang pangamuyo kag bisan pa ang Ginoong Hesus yara sa krus sa Kalbaryo hara magyapon ang pangamuyo. Ga communicate man siya gyapon sa the same. sa amay no sa amay. Ipakita niya sa sinugdanan hasta sa katapusan. Hindi gid naton masepara sa aton Ginoo ang pangamuyo hara gay attitude gid sa aton Ginoo. Yes, Ma'am Dina and Doc Beck, ang isa pagkikapunto nga Jesus started His ministry with a prayer. Kaya tapos siya na bautismuhan. After that, immediately, He went for fasting and prayer. And I believe, mula gin manambal kung anong ginpangamuyo ni Jesus, but within that 40 days, I am sure ang major gid nga part sa iyang pangamuyo is for the salvation of the world. Salvation of the lost people. May igadugang pa ko, Yes. Doc, no? Ang pagpangamuyo ng Ginoong Hesus, wala lang nauntat even now eh. Kasi dito sa langit, He is interceding in our behalf. Yeah, so Importante. sakto na So, padayon niya ginapresentar, gina-communicate High priest siya sa langit. high priest siya. Ang aton nga problema dito sa amay, ang aton nga mga struggles dito sa amay, iya nga gina-communicate, iya gina-pray sa aton nga amay. Yep. Kay nagakinahanglan gid sang iya nga pagkamatarong aton nga pangamuyo dili kay trapo kita sa tubangan sa Ginoo. So muling kanami isang pangamuyo sang atong Ginoo. Yes. Thank you. Before na ako nihatag ang time kay Ma'am Dina, mga author, may isa lang gid ko punto nga dapat naton i-emphasize ang ginhambal ni Dr. Beck nga bisan subong ang si Ginoong Hesus nga pangamuyo sa langit kay siya ang aton mataas nga sacerdote. Mga author, ang trabaho sang sacerdote among intercession, ang pangamuyo sa mga katawhan pakadto sa Ginoo kay ti ang trabaho sang mga sacerdote gabaton sa mga tawo nga makasasala nga nagakonfesar sang ilang sala sa pare. Kag ang pare among nagakumpisar sa Ginoo. Whereas siya ang propeta, ang Ginoo gambal sa propeta, ang mensahe ginahatag sa propeta sa aton. Mga utod, ginahambal man kita nga ang Biblia, Doc Beck, may ara kita nga doktrina, priesthood of all believers. Nga kita nga tanan nga mga tumulo, mga sacerdote kita. In other words, we are obliged or we are commanded, we have the responsibility sa pagpangamuyo dito sa langit sa mga iban nga mga katawhan, para sa iban katawhan. Yes, Ma'am Dina, may dugang. Ang pag-ampo, gali, Doc, no? Heaven ordained na Yes, In other words,
silyuhan, decree na siya gali. Mm. Nga kung mag-ampo kita, ang aton walay mahimo, ang aton kaluyahon, mag-aimpon sa omnipotent power of God. So Yep. kita may power man spirituhanon. Yep. No? Okay. Yes. Nga ang aton nga pangamuyo amo ang gin-ordain amo ang ginhimo sang Ginoo nga mag-combine ang iyang strength with our human weaknesses. Oh, kay kun sa aton lang wala eh. That's why aton ginapapanaog ang langit kung kita mga muyo kag maga-combine, maga-join sa aton nga kaluyahon nga mga katawan. Kung atong tanon pastor, dako gid kay ang incentives nga ginhatag sa Ginoo sa pangamuyo. Yara ang ihemplo, gitagaan kita ihemplo sang Ginoo kung Yes. ano ang attitude sang isa ka tawo towards prayer. Nagatag pagid ang Ginoo sa aton sang kwan, gitudloan pagid niya kita kung Yep. ano unta ang pagpangamuyo. Yes. So another one, yara pagid ang gahom ang balaan nga espiritu nga magabulig sa aton sa Yeah. pagpangamuyo. Kag ay kapat ara pagid dito nga atong Ginoong Hesus nga gabulig man sa aton Gabulig nga gapamati kag nagabulig. Yeah, Naga-intercede on behalf sa Amay. Even the angels are still also, ministering sa aton nga prayer. So ano pagid ang rason nga hindi ta mga moy yara nang tanan, no? Yeah. So Okay. And then another point naton sa Monday is our persistent prayer. Aton pagka inwalay bala untat. Kag ang isa pagid ka punto, may pinadayonon kag i-mensionar gid naton ang aton ginapangamuyo specifically. Hindi lang kay ma-pray kita in general. I-detalya gid nga we have to pray for kung sino ang ginapangamuyuan mo, bata mo bala nga nag-backslide o ngalan gid sang bata mo, bana mo ang natabo. Specific prayer, hindi lang kay in general. God would love to hear that kind of prayer. Okay, ari kita sa Tuesday. Si Paul, Pastor Vic, ano naman ang ginihimo ni Paul? Kay si Paul, permi, grabe gid like Jesus, intercessory ang prayer gini Paul permi. kung anong makita naton sa atong Ginoong Hesus, may hara man ining attitude sa kay Pablo. Sa iyang ministry si Pablo nagapangamuyo man. Sa iyang mga disipulo kay Timothy ginapangamuyuan man niya. Ginapangamuyuan man niya ang mga taong resulta sang iyang pagpangwali mga missionary work. So every time nga engage siya sa ministry, yara ang pangamuyo intercessory prayer the evangelistic sa evangelistic ministry ni Pablo. Yeah, gapangamuyo siya sa iyang sulat mga kauturan kay 14 ka mga libro sa Bag-o nga Testamento ginsulat ni Pablo. Makita naton dira ang iyang pangamuyo. Ako nagapangamuyo sa inyo nga mga katawhan dira sa Thessalonica, sa Efesio, sa may Galacia gapangamuyo ako sa inyo. And that's life ni Paul. Kung ano siya magpangamuyo. Yes, Ma'am Dina. Makita naton ang tagipusoon ni Paul, no? Mga samtang nagapangamuyo siya. May kalipay siya para sa iban. Matutuod nga may balaan nga espiritu siya. May pagkabalaka. Oo. May gugma. Kagusto niya sa iya mga sumulunod, sa iya na nadala, nga tigaan sila sang wisdom, pinasahi nga kaalam, kag spiritual discernment, nga maintindihan nila sang tuman kung si Ginoong Hesus, kag kung ano nabuhat ni Ginoong Hesus sa ila kabuhi, kay ini magapabaskog sa ila. So encouraging words. That's correct, ma'am. Kaya na naghambal kita nga when we pray specifically. Aton gid kung pwede gani pabation ta gid ang aton nga bata ang pangamuyo kita sa ila. That's correct. Kay ti mabatyagan gid nila nga we are that really important kag pinasaygi kita sa ila. That's why kami sa amon panimalay kung ara among mga bata, amon ginamensionar salamat ari ang amon bata supong kabay pa Ginoo nga buligan nimo sila mga problema. Specify gid nga ngalan nga gina-mensionar. Ari naman diri ang kay Pablo not only mga katawhan sa mga iglesia, kundi nagapangamuyon siya for wisdom. Ara mabasa naton sa Ephesians 1:15 to 21. Nagapangamuyo sa for wisdom, revelation in the knowledge of God. Tagaan kita sang mata nga makakita, makahangop sang buot silingon sang Ginoo,
prayer for hope sa calling, and then pangamuyo sang mga kamanggaran nga ara sa Ginoo, and then above all nga pangamuyo kita that every name that is named to be saved. Wala na gid kita kayo sing panahon. Let's go to Wednesday and eventually to Thursday naton nga leksyon. Ari Doc Vic, akon kagid niya pamangkuton kay ari ni ang Daniel 10 versikulo 10 tubtob 14. Nga si Daniel, the same with Jesus, the same with Paul. Si Daniel man is a man of intercessory prayer. Nga wala sila, nagapanguman sila para sila kugulingon, but most of their prayers are prayers for others. Ano nga tabo, Doc, sa Daniel 10? Si Daniel kaangay man ni sa ginhambal mo kay kaangay man ni Pablo, kaangay man sa atong Ginoong Hesus. He is a man of intercessory prayer. Kay kung atong basahon, hindi lamang ang kapitulo 10 ginpakita darang ehemplo ni Daniel, kundi dito man sa kapitulo 9 nga sa diin nagampo si Daniel nang hanungod sa katumanan sang tagna sa Ginoo, promesa sang Ginoo sa Jerusalem. Nga ini manumbalik nga pagatindugon. Kag diri sa kapitulo 10 samtang nagapadayon ang programa sa pagpatindog sang Jerusalem. Mayara sang conflict, great conflict kay nga aman naging hambal diri sa passage nga the prince of Persia is standing against Angel Gabriel. So hindi naton mahambal nga ining prince of Persia si Cyrus ni kasi si Cyrus hari siya mo. So ang atong lesson nagahambal nga ini ginasimbuluhan sang spiritual power of darkness nga ang amo ang kaaway. So sa sini nagpangamuyo gid si Daniel, there is really a great struggle in the life of about this one kay na feel gid ni Daniel kung ano ang pag-struggle para matuman gid ang promises ng Ginoo nga matindog gid ang Jerusalem. Kay once nga matindog ang Jerusalem, isa ini ka mensahe man sa mga katawhan kay ang mensahe bala sa una hindi centrifugal, hindi centripetal kinahanglan magkadto ka mo sa Jerusalem para maluwas amuna. So ginapangamuyo gid ni Daniel nga matuman kag sa pagpangamuyo ni Daniel because of his fervent prayer sa pagsugod pa lang sa pangamuyo ara na sabat pero nadugayan pagkadto kay nga man gipugnan mo so makita nato ang struggle gid pero si Daniel padayon man gyapon sa pangayo kanami mga utod ang background sini sang Daniel 10 nga si Daniel ara sa Persia na natapos na to na perdi niya ang Babylonia, ara na siya sa Persia kag nabasahan niya sa kasulatan nga ang 70 years nga gintagna ni Jeremias nga ang mga Israelita, mga Hudiyo mahimo sila ulipon sa foreign land ti amo na ang Babylon kag ang Medo Persia for 70 years lang. Daw na diparahan ni Daniel nga ang 70 years is almost over. Na kinanglan nga mapauli na ang mga Hudiyo kag i-rebuild ang Jerusalem. So isa sa mga senaryo si Daniel nagpangamuyo sa pulo ka adlaw gid fasting and praying nga Lord please make your promise true. Kay ti subong katapusan na amo na ni ang katapusan sang 70 years pabalik ko na nimo imo nga mga katawan sa Jerusalem kag nagkadto ang manugtunda kag naghambal sa iya Daniel nabatian na sang Ginoo galing kay ang Prince of Persia nagapugong nga hindi ka mabatian na ti ang Prince of Persia is not actually Cyrus o Darius kundi si Satanas. Yet Daniel, ang prayer ni Daniel was answered by God. Ma'am Dina. Ini nga punto naghatag man sa akon sang insight nga mga kauturan sa aton pagampo. There may be an unseen forces of the darkness. The darkness nga atong pagampo ini dayon masabat. Apang magpinadayunon kita. No? Because whether we see the answer or not, God is listening and answering our prayers. And He will give that answer in the right time and in the right place. Pero hindi naton pagbutang tagi sa panghuna-huna.
Nang tanan ta nga pag-ampo sabton sa Ginoo. Sabton sa Kung Ginoo. kabaluman ta nga is either yes, Yes. wait, or no. No. If his answer is no, mabalaan ta na ang sabat. Kung kita man makaupod naton siya sa ginarian na walay katapusan. Yep. As of now, no. No, hindi ta Ma'am. maintindihan. Yes, kanami ma'am sa imong But nga he punto. is working on Yes. our behalf and for those we are praying for. Yeah. Kanami gid sa imong nga punto ma'am nga hindi kita maguntat sa Yes, pagpangamuyo. Kagti sa sining background sa kay Daniel ato nahibalaan nga may mga forces nga nagapugong kung kaisa sa pagsabat sa Ginoo. Kay ti ang great controversy team ara gyapon nagaaway gyapon ang darkness kag ang light. Ti nga panagilot kung sa Ilonggo nagapanagilot lang gyapon ang kaaway sa pagsabat sang pangamuyo. But eventually hindi kita maguntat kay nabatian ina sang Ginoo. Kag sa imong hambal ma'am, in his time. Yes. Sa panahon sang Ginoo niya. So ang aton lang gid is persistent in our prayer. Oh, nga hindi ta bayaan nga mag-surrender ta. No retreat, no surrender. Doc Vic, yeah. Sumasami bala pastor sa buluhaton sang Ginoo. May mga eksperyensya kita nga sa panahon sa evangelistic crusade nagahimo kita sa pagpangwali kay gusto Yep. naton nga ipalapnag ang mayong balita Yeah. about the message of the gospel of the kingdom of God. Makita naton nga may ara sang nagakontra gid bala may mga may mga Magani, oh. problema gid. Ang problema gid damo gid sa tanas damo ka. problema gid. So atong himuon amo na ang ginahimo naton okay prayer may prayer bands kita may yeah. marathon of Marathon of prayer. sa panahon sa pagwali naton bisan pa after sa wali may ara pa ta prayer sa gabi kay nga aman tungod kita kapati nga ang Ginoo lang ang makabulig sa aton sa panahon nga kita we will be engaged in the Yes. in the work of God kay ara gid perbi ang kaaway mo ara gid perbi ang kaaway. So, hindi lang pastor sa buluhaton sa Ginoo, bisan aton personal pangakuan nga mga personal naton nga mga transactions, nami gid nga magpangamuyo gid. Okay? Ang aton mga kabataan magkuha sang mga board exam, let's be persistent in our prayer kag hindi gid kita maguntat sa fasting and prayer. Okay? And then pray with them and pray for them individually. Okay. Ari na kita sa last naton sa Thursday. Focus. Prayer focus. Ano di ma'am ang imo nakita nga punto? Sining aton nga Thursday prayer focus. Diri sa leksyon nagatudlo sa aton nga sa pag-ampo, no? Dapat specific ang aton prayer, no? Kanami, oo. Kung mag-present kita sa Ginoo sang aton request, magsiling ka specific, i-detalye mo. Nakahina ang hambal mo, sino ang ngalan, sige na ampuan mo. Ano siya, naskulong siya, na-addict siya sa alcohol, i-mentionar na, Yeah. i-istorya sa Ginoo sang detalye, no? Na naapektado siya sa Kay siya COVID-19. gapalamati. And then plead with the Lord. Yes. Sa aton kuno pag-ampo, plead. And God will always only listen to fervent, earnest, living faith. Oo. No? Nga pag-ampo. Okay. Yep. So magpadayon kita. Miskan hindi ta pamakita, let this not be the reason nga kita magluya. Yes. Yes, Doc Vic. I agree ma'am kay ma'am Echanova. Tama gid ka importante ning pleadings naton sa Ginoo ang gahambal di sa aton nga lesson should be earnest and heartfelt pleadings. Pleading sa Ginoo. Sabi gid kung sa aton na daw kaangay bala sang bata nga ano sa appearance Nanay, tagay ko, nay. Galungay. Mahibi kapag gani. Oo. Gaalungay bala. Amo na siya. kag nakakita ka sang ginatawag nga ang prayer sang importunate woman bala dito sa Oo, kuan nga gani, natak-an ang hari magpamati pero tungod sa persistent prayer sang kuan ala ihatag niya lang Ihatag na bisan lang niya. wicked ang hari ihatag niya kay tungod sa fervent Amen. earnest prayer And so that's kinahanglan correct. gid ni nga Yeah. pangamuyo gid. Yeah, and another thing, Ma'am Dina and Doc Vic, Satan trembles. Yeah. At the sound of an earnest prayer. Praise the Lord. Oo. Anong earnest sa Ilonggo inang mapindayunon kag hugot gid nga. Himpit nga pangamuyo. Nagakuro gali si Satanas. Kay kanami damo ko experience ma'am nga ang basta ngalan gani sang Jesus imo i-mentionar ang kaway nagakuan gid siya. Nagapalagyo gid siya. Tiya mo man na sa aton nga prayer we always mention the name of Jesus. So amo na
siling ni Mrs. White kag makuha naton nga ideya sa Biblia nga si Satanas nagakurog sa pangamuyo nga himpit sang isa ka maluluyon nga nagapakiluoy nga utod. Why nakita panahon, ma'am? Last word ni Ma'am Dina. Mga kauturan, dumdumon tagid nga ari kita nakaimpon sa cosmic battle. Yes. Ang battle ari na subong sa kalibutan, hindi na sa heaven. Yep. Ang aton lang gid nga taming ang pagampo, no? Sa aton pagampo, sa aton kabuhi kag sa iban, may mga instance nga hindi naton maintindihan nga wala man ni sa Batman. Mga utod hindi gid maguntat. You may be praying for your husband, for your spouse, for your son, for your daughter, sister, brother, a parent, co-worker, your leaders, okay? Let that prayer be earnest, fervent, and living with living faith. Because the Lord listens. And He will answer your prayer in the right time and in the right place. Amen. But kung wala siyang answer, padayon lang gid. Padayon lang gid. Kaya maintindihan mo lang na ang sabat niya. Yes. But remember as well that when you pray, there is unseen force. Pero ang buhaton mo, continue on praying again. Okay? Well said, ma'am. Okay. Thank you Because very there much. is power in prayer that will be released from heaven. Yes. Yes, Doc Beck. Last word mo, Doc. Isa sa mga definition ko, ang definition ko sa prayer, Doc, amo ang communication eh. Ang Ginoo naga-communicate sa aton pinagi sa pagbasa Basa naton naton sa Biblia. pulong sa Ginoo. Kita maka-communicate sa Ginoo pinagi sa aton. Pangamuyo. Pangamuyo. So nagakinahanglan gid sang komunikasyon sa Ginoo. Kag ang ini nga komunikasyon ginhambal diri nga earnest fervent prayer gid importante ni. Ginhambal mo kaina nga si Satas magakurog. Kag ang lesson man nagahambal nga kung himuon naton ini will become a channel of God's blessings to others. Imagine blessings kita sa iban. Kita ang gamiton nga alagyan sa Ginoo will be channels of channels of blessing. Kag naghambal pang aton nga lesson, prayer connects us with the source of divine power. Wala gid kita sang power. Human power lang gid. Human power gid kulang na siya kayo. Kinahanglan ito sa generator. So divine power. So amo nang kulang mo sa away sa great controversy. Kung wala sang divine power, pildi kita. Pildi kita. So, ang prayer lang gid kinahanglan importante ni para magdaog kita sa kaaway. Mga utod kabay pa nga ang Dios nagapakighambal sa aton, pinagi sa aton nga pagtuon kag pagpamati sa aton nga reviews ng lesson. I am really happy for Ma'am Dina. Doc Vic, thank you for coming. Mga utod, wala gid guro namon mahatag ang tanan, but kami na kay balo nga ang mga major nga mga punto amon na share sa sinigid nga tiyon. Aton ni ko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Salamat Ginoo nga imo kami gingamit kagabay pa ang mga punto nga amon na pathag nakahatag sa amon sa amon mga kauturan kag sa amon nga abiyan sang dugang nga kusog nga hindi kami maguntad sa pagpangamuyo labi na gid pangamuyo para sa kaluwasan sang amon mga hinigugma kag kaluwasan sang bilog nga kalibutan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Amen.